Kinalauman nga magtaas ang demand sang elektrisidad, ilabi na sini nga bare months bangod sa mga pagtakod sang Christmas lights, kag iban pa nga mapakulo nga nagagamit sang kuryente, rason nga dapat magkinot. Ini ang suno kay Lourdes Arsiaga, Chief of Science Research Specialist sang Energy Research Development and Utilization Division sang Department of Energy o kon DOE Visayas. Pahayag pa niya, mahimo mahagan-hagan sa paggamit sang aircon o kon electric fan bangod hindi man tuman kainit kung ipaanggid sang dry season. Samtang sa mga opisina naman ang mga IT equipment ang may dako nga ginakonsumo nga kuryente. Sura pa kay Arsiaga, nagataas ang demand bangod sa economic growth man sang lugar, kung sariin madamo sa mga establishment nga nagakinahanglan sang supply sang kuryente sa ila pag-operate. Yari ang kabahin sang pahayag ni Arsiaga. Ang ano lang natin is gina-anticipate nga magdako ang demand December. Oo, magdako ang demand. So ang isa ka approach kide kaysa part lang namon is amo ng energy conservation. Oo, mag-observe kita. Summer, kinahanglan nato aircon, kinahanglan nato electric fan. Susubukan medyo malamig naman. Hindi naman ta magsige lang ta aircon kung hindi naman kinahanglan. So, things like that. So, that's one way of avoiding naman of having shortage sa power supply. Pahanumdum naman sa Department of Energy o kon DOE Visayas na dapat maging responsable sa paggamit sang elektrisidad, pinaagi sa pagpatay sa mga appliances kung hindi na kinahanglanon. Report nagikan sa DOE Visayas, sinisika K5, Kimon, Tanyo Kaluyo, kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.